Sa Good Vibes, insenso, kamangyan, kaglana, ini ang gindak-an sang pila sa aton nga mga tradisyonal nga bulong sa sulod sang balay. Pero tubtub sa karon, ang ini nga sahi isang tradisyonal nga pagbulong ang nagapadayon. Kag ang iban gani pwede na ma-order sa Shopee. Ma-report si Romeo Subaldo. Kung maglibot ka sa Central Market sa Bacolod, malabyan mong ini nga mga magagmay nga mga balikyaan sa mga traditional medicine. May nagkalinlain nga mga ugat kag duga sang kahoy. Pero may sang isa diri kadako nga baligyaan kung sa diin sara makita ang kasubong sa mga dalugdog, insenso, himughat kag kamangyan. Gikan pa ini sa probinsya sang Antique kag ginakuha sang tribo sa mga ati sa kabukiran, ginadeliver sa Bacolod. Sunod sa tag-iya sang baligyaan nga si Lourdes, sadto anay may gamay lang siya nga baligyaan sa higad sang sidewalk, tubtob nga nagdako. Istorya sa isa sa mga empleyado niya. Pila sa mga mabakal amo ang himughat nga ginagamit sa pagpastim kag para sa bughat. Nabughat sir yung mga mga Bible, mga bagbata. Hindi yung ulong. Oo, muna siya sir, step sir. Kung nabughat ka, nakabulig siya? Oo sir. Meron sa gihapon sang insenso nga ginagamit sa pagtuob, pangtabog kuno sa malaing nga espiritu. May kamangyan nga gikan sa duga sang kahoy, may dalugdog nga para naman sa pasmo. Utang sa Balanyos lang to ni sam Bato? Hindi ni siya bato, bali daw bunga. May unod din sa. Kaka namin isa kay lang to. Sa mga pasmo na may ginisaya utang sa imula na. Kasi ano ang klase lana nga daw well. May narisari nga klase sang lana nga ginagamit man sa pagpadula sang ubo, sakit sang tiyan kag pati na pasmo. Si Lourdes nagakakibot nga mayara pagani kuno sa nag-order nga mga taga Manila kag taga Mindanao nga nagapangita sang iyang mga produkto kag naga-order via Shopee. Pero lumay ayhan may ara pa. Gilay nga kuha na nagali. Lumay, wala ideya. Wala. Istorya pa ni Lourdes, nag-amat-amat dako ang iyang negosyo nga amo ang nakapa-eskwela sa iyang kabataan. Nakahibalo siya nga sa sining nga moderno nga panahon, may mga wala nagapati sa traditional medicine pero iya ina ginarespeto. Kinakriticize ka mo sa mga mani? I'm so sad. May ragidya nga lagi pati. Sige. Kung man sila yung mga pilit kid. Kapati lang eh. Kung may mga wala nagapati, may mga nagabalik-balik sa gihapon kay inikuno ang naging parte na sang tradisyon kag kultura sang mga Pinoy.